siring aga mga kaakson. Tubtob kita sa takna siring aga mga kaakson. No? Aksyon! Radio! Sige, dalon ta karon dugay-dugay mga balita gikan sa ato siring mga aksyon unit reporters. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa ato siring pangalagad mga kaakson sa balita nasyonal karon dugay-dugay aton pagdalon ng ining balita mga kaakson dito sa bahin sang Metro Manila. May mga pila ka mga information nga taganta karon ni talupangod diri sa inyo sining para tuntunan mga kaakson diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ati daw laban-laban ang ginafokusan subong ining natabo nga inkwentro kahapon tubtob kagabi. May mga gin-evacuate nga mga pumuluyo kita dito sa bahin sang syudad sang Himamaylan. No? Ato na pagadalon karon dugay-dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad ang latest nga report mga kaakson parte sa sining natabo nga pag-inkwentro. Aksyon! Radio! Sa Thailand gali, ining suspect lang nga ginkilala nga si anay police officer Panya Kamrap, no? Panya Kamrap ang nagtero patay sa 34 ka mga tawo, lakip diri ang 24 ka mga bata sa daycare center sa Thailand, no? Grabe man nga klase ang information niyo. Nagpalagyo ang suspect papauli sa ilang puluyan kaga dito niya patay ang iya sining asawa kag bata antes pa man nag-suicide. Magluwas sa 34 ka mga napatay, may 18 pa kiban nga pilason mga kaakson. Grabe man nga pamatay mga kaakson. Ang suspect ang na-dismiss sa serbisyo bangod sa illegal nga droga. Hindi pa karon ma-establisar ang motibo sang among pagpanglutang mga kaakson. Grabe ba, no? Sa iban pa naton nga mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Pulse Asia Marcos Jr. Administration na paslawan sa pagpugong sang magtimbok ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon, no? Marcha sa maayong mancha ini sa maayong panugod sang administrasyon, no? Ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kapaslawan nga mapunggan lang pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Base sa resulta sang Pulse Asia Survey, na kakuha sang high net approval rating si Presidente Marcos Jr. nga 12 tubtob 13 ka isyu nasyonal kag ang pinakamataas nga grado nga iya nakuha mo ang plus 75, no? Sa nabilin nga pagsabat sa mga kalamidad. Apang 77 or negative 77 ang nakuha nga grado sang gobyerno sa isyu sang pagsabat sa pagsaka sang presyo sang mga balaklon kag serbisyo kon inflation rate. Nagagwa man nga 66% ang mga adult respondents ang nagsiring nga tama ka importante nga matagan gidayon sang sabat sang karon nga administrasyon kag iban pa mga kaakson. Importante ang isyo nga dapat masabat sang among pagsaka sang sweldo sa mga mamumugon o kontrabante nga may 44% paghimo sang mga trabaho sa 45% kag kapigaduhon nga nagdangat ini sa 34% mga kaakson, no?
Ano pang mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon? Ini may kang tanan karon dugay-dugay sa aton sining mga natipon nga mga balita. Ini may kang tanan no, sa pag-appoint ni Presidente Marcos Liwat sa kay Oy bilang DICT Secretary mga kaaksyon. Liwat nga appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si DICT Chief Ivan John Oy bilang Secretary sang Department of Information and Communication Technology o DICT mga kaaksyon. Subong or kahapon Webes sang ang pagpanumpa ni si Oy ginpasumpa ni Marcos sa Malacañang Palace, no? Ang appointment ni Oy ang nalakip sa 15 ka mga cabinet officials nga gin-bypass sang Commission on Appointment. Subong semana ang nagpanumpa sa kay Marcos ang napulo ka iban pa nga mga opisyal nga iyaman gin pang appoint ini, no? Sulo sa kay Executive Secretary Lucas Bersamin, si Oy ang wala nakaupod nga sa pagpanumpa bangod yara ini sa abroad pa mga kaaksyon. Ay, pwerte, no? Sige, pinalamang ini sa ato sining mga balitaan diri sa inyo sining palatuntunan kag sa iban pa nga mga balita sa lokal mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita ni aksyon na John Diaz sa syudad sang Himamaylan. Kay dito nagpadulong si aksyon na John Diaz upod si aksyon Nixon tahom sa syudad sang Himamaylan, no? Action reports, first portion. Ang ta sining inkwentro kahapon tubtob kagabi nagapadayon pa mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni aksyon na Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa Regional Police Security and Protection Group o kon PSPG, handa maghatag close-in security sa mga VIP nga magatambong sa Mascara Festival. Action reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga information, ini may kangtanan no, sa Mascara Olympic Ordinance pasado na sa first reading sang SP sa Bacolod. Action reports, first portion. Sa balita naman kay aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, Gobyerno Provincialo nagperma kasugtanan sa TTEC para sa employment opportunities. Action reports, first portion. Pila lamang ini sa ato sining nga mga balitaan karon dugay-dugay ang iban sining nga mga information dalunta diri sa inyo sining nga palatuntunan. Action! Radio! Sige sa mga kaaksyon ta, ipadala lang ang inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook page kay Tirahon Tay na Dugay-Dugay. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Action! Radio! Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapi na ka mga commercials. Balikan ko lang kamo Dugay-Dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo ka panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga mga tao gid nga mabulig sa inyo. Bisan pigado lang kamo ka. Hindi nyo gid pag-underestimate ang inyong self. Nga bisan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kay paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 4:55 na nga oras kadtuan taning sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Manghimulso kita upod sa ato sining patrol. We have Aksyon Eden Abuso sa sining mga inuras mga kaaksyon. Aksyon Radio. Kamusta untanay nga mga merkado kag mga mayor nga dalanon diri sa syudad? Balita sa patrol. Yari ang sitwasyon sang palibot sang syudad sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayong aga. Good morning! Good morning. God. Mm. It's Friday! Lapit na lang. Lapit na lang ang Good morning! ang ano? Lapit na lang Good morning sa mga bugtaw na. Abi ko lapit na lang ang sweldo. Layo pa. Layo pa gani, bro. Sa simana. Gani.
Pero do, hindi man mapatsagan sa action rec sa kung saan ang sweldo, kag saan ang wala. Kaya ti kadamo, magyapon sa mga nagalinaga, mga hambal po, good morning. Gani. Sa mga bugtaw na kay makadto na mapreparar na para sila trabaho kag opisina kag good morning man sa tanan nga manugpauli pa lang. Oo. Kagina sa kalibot-libot may mga nagapinauli pa lang yung action rec. Kada hindi sila sa plaza. Ang iba Ambot sa NGC kung may event man kagabi, action na din. Ate Ara, kita action rec sa kada gabi. Ay, ang gani kay may plaza. peryahan man dito, no? May carnivals man. Oo, ito usually sa Rex, ang sako-sako, NGC, kag Plaza. Di ka damo, gila sang mga, hindi may siling damo, gidya, unlike ikumparar mo bala kung weekend, di karon piho, gid ni. Sa gabi tuod, no? Sa buwas sa Sabado, damo-damo gining tao ni. Oo, pero do, kay ginapreparahan, man mo especially mga ginapromisas kabataan, nga mga hambal sila nga, sa Friday lang kay wala obras si mama, wala obras papa. Gani Or man. sa Sabado lang kay para pagkaga Domingo kay hindi kami ayawan pukaw sa inyo. Miskan hala magsige pa kamo na kayagangyang bilog nga gabi. Basta weekend lang. Pero anyways, action rec na-notice naton tungod nga sa usually ang mga amo ni mga oras laka pa ning mga jeep na gabiyahe mo. Pero subong niya daw damo-damo. Pero ang mga daan nga jeep ang nagabiyahe, siguro nagalagas sila sa ila sining man ikota of the day. Especially nga maghapon daan, do ka budlay gid kay Correct. alas 2, alas 3 pa lang sira ng Kag mga dalan. kun hapon, damo gid pasayro action na din mo. Jutay ang di pasayrong salakyan galusot bla sa mga mayor nga dalanon Drio. Oo, kaya ang iba na Rex, wala nagapagutok. Kag isa pa, especially ining mga daan na yung jeep, sige, mo sila yung kalibot-libot, nga wala mayo may gasakay, kamahal pa sa patupong. Pila na galing Like, pitihan subong no 11 sa ila no. Oo. Di Tapos kung- 14 kag may 13 man sa mga aircon niyo. Correct. Kasi minimum na action Rex ang iban maglambot ka, pasumag ka, correct. ng kiti. Kaya lakat man depende man sa lakat ng kilometro mo. Oo. Amo na ang budlay kung kaisa, kay ula sa modernized jeep subong ya, bisan punuon pa da nila ila sila kaya kung hindi man, ang ila income sa isa kadlaw ya amo gina. Unlike ya sa mga daan nga jeep yang gabaka-baka nga halin pa lang amo ni oras subong gabiyahe na kay pagka alas 2 alas 3 gagarahe na para hindi sila matamaan man sa gasolina kag libot-libot wala uno may gasakay si baka-baka gid sila no. Pero amo gina nang amat-amat naman ni Action Rex kay wala naman mahimo kay tubtob by January, basi total replacement na gini, tanan makita this dalanon, modernized jeep Gani na. daw matamat nagadamo na gid ang modernized jeep di. Oo, pero na-notice Action Rex kung magdululungan ang modernized jeep, doon ka gululutok dala. Ati laban gid Kay dako-dako siya mo tapos taas-taas siya gawa sa mga jeep ya. Oo, bisan nipis gid man sabi, pero dalag ko iya tan-awon. Kalabanan di daan sa mga highway, kalabanan di daan sa mga main roads, today 4 lang man ka lanes. Dugangan pagit sa mga gapasaway sa piyak ag piyak mga illegal parking, tiyan mo ginang kisa ang ulog tasan, no? Dapat wala sang may mapasaway kay kung manotis naman patuma naman niliwat ang ordinansa, isa naman kasi manang istrikto ni, pero pagtapos na wala naman na amo nang budlay di kay gakalipatan ang ordinansa kung wala sang may implement sambalon na ay may amo na galing ordinansa tay amo naman ang pagpatuman. Anyway, section Rex, medyo tayo pa ya ang mga nagapadulong sa merkado kay tight budget man dason pa na madamo-damo kung ara na ang ginatawag nga biyaya o kung Biyaya. kalain naglabay kita diyan sa Rexo sa may tubang sang provincial regional hospital amo gyapon ang sitwasyon may mga nagaparenta di gyapon sang pulangkuan Gani no. nagahaton sila Kaluoy da sang iban da makitaan tala sa dalom kay na sa fronte sang emergency room blaw ga kinaya lang ga liligid lang sa dalan. Oo, mga
area na diya kahit dito yung mabantayan ang pasyente sulod mo tera lang sila sa gwa di Manila mabayaran kung magkayahay pupuli sila kaya from time to time ginatawag sila sa diri naman yung sa may tubang di sa may Lacson balang nga area tiya mo ning mga kaluluoy naton nga mga kauturan nga pigado nagyani gusto mag-avail sang libre nga serbisyo pero kinahanglan na magsakripisyo kag mag-agwanta kay wala ka mahulat kay pigado kita na pero tani ma-improve man ang serbisyo sa aton nga gobyerno te Kabay pa. Kiti daw may mayo kuno sa agrikultura o daw may mayo nga implementasyon ng gobyerno ta pagi sa kay Presidente Marcos Jr. kay daw siyang sa Department of Agriculture bla. Tika by faction rest kiti may balita no tuliga daan nga may dugang more or less 5 pesos kada kilo sang bugas sininga bulan sang Oktubre. Actually naglabay kita bigagina sa may kilis sang Burgos sabi sa bugasan daw sirado pa sila. Pero balikan ta lang karon na kagabantayan lang sa aton sini mga action ng posting dada sa aton sini Facebook Yes. para man sa update. Ang mga prices pa karon lang na sa Facebook page sang Action Radio. Yes, kasi full food na daan action rex hindi daan mo kumpletong lamisa wala kanon. Ano ba ni? Wala kang idya mahimo kundi magbakal kay para may kaon. Laban. Yes, kay Okay iba pa Singapore pa kami ni Action. Kalayo pa ba? Oo, kaya namin pa Singapore kami Action Drive. Sapod ka? Bili lang ko Bili lang ko. Kamo lang to anay nga duwa. Dira ka lang Sa aton sila action halong-halong nagitaran nga ti nara gyapon ang COVID-19 dumon na to. Ang services report salin sa patrol Action Ida Raboso unang sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Action Report, first portion. Thank you! Salamat ginaksyon na Ida Nabuso. Balita gikan sa patrola. Sitwasyon sang paglaragway nawong sang syudad sining kagahon mga kaaksyon. Jutay-jutay pagidman mga tawo. Pero may makita ka nga ti pinangnahot lang. Pero sa mga markets siya sigurado nga may mga nagapaninda na sa sining mga tinion. Action Radio. Sige, kuhaon ta ng balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Then sunod ta ang sitwasyon dito sa syudad sang Himamaylan, mga kaaksyon. Yari ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kangtanan sa Regional Police Security and Protection Group o kon PSPG bla. Handa magatag sang close-in security sa mga VIP nga magatambong sa Mascara Festival. Police Balita. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Good morning, Sir Rex. Report kita sa Bacolod City Police Office. Handa ang Police Security and Protection Group sa paghatag sang VIP security sa mga bisita nga magpadulong diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang palayag ni Police Captain Aurelio Tamba, Operation Officer sang Regional Police Security and Protection Group nga nabasi diri sa Rion Size. Sunod kay Captain Tamba, Action Rex, may isa na sa kating nga gipadala diri nga naka-standby kung kinahanglan gidman ang VIP security sa mga bisita nga mag-abot sa sininga semana sa pagsaulog sang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Tamba Axorex, sa katapusan nga semana sang Mascara Festival, posible magapadulong ini siya diri sa syudad sa Bacolod kabagadugang sang VIP security sa pagpati nga madamo sa mga VIP ang mag-abot diri sa syudad sa Bacolod sa pagsaulog sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Ang usapan namin ay ang pinaka-highlights ng events is na 19 or 21. Ganun. Sa ngayon, standby lang kami. Pero may tao na kami na naka-standby na ready naman just in case na may mga VIP na maabot dyan sa Negros. Meron na kami na nakadeploy dyan. Pero ang full namon sa last pa ng Mascara dito naman nakita ng damo itong one VIP na maabot. We heard, Captain, nga doon man nag-abot si Presidente, si Vice President sa katapusan sa semana sa Mascara. Actually, may unit kami
kami dyan, yung Presidential Protection Division sa may Malacanang, amon man na, under ng PSPG. Then may aram kami na unit, subong na nakita ng security kay Vice President Sara, na nakabase sa Davao. Mumaya akong tao. So kung ang matabo sila, kung magduman sila, although naman damo naman kami dyan, so depende kung ano yung priority ng deployment namin. Pero usually kasi pag nag-abot si Presidente sa Visayas, nag-augment kami sa PSG. So depende naman kasi doon kami magbabari sa number of VIPs na nangailangan ng talagang security, lalo ng mga diplomatic pala, mga consular sa iba-ibang bansa na mag-attend o magtambong sa Mascara Festival natin sa Bacolod. Actually, may isang team na kami nakaready dyan. And then we have some personnel pa din sa Iloilo, sa Amoni quarters na ready to support. Pero mag-full swing kami na sa last week na kasi doon ang pinaka-main event ng Mascara. Ang BCPO naman pinaka-task force commander ng Mascara Festival. So may mga task unit. Sa amon niya, kami ang task sa may close-in saka on-board security. So amon na function. Actually, nag-physical na yung doon namon kay Colonel Liada. Kasi siya yung task unit sa may BCPO. Kami yung unit na panghawak niya. So ako naman kasi operation officer din with support sa amon na OIC na si Colonel Asdani. So ako taga-monitor na dito yung tao sa may Negros. Hindi mo naman mabayaan din ang Visayas kasi kung may maabot din ng mga senador man sa Region 6, kami sa Panay o sa Boracay, amon man to nakita. Basta may request na sa listahan siya, even na wala sa listahan, basta kailangan siya ng security, provide naman na kasi amon naman tasking Action Rex, si Police Captain Aurelio Tamba, ang Operation Officer sa Regional Police Security and Protection Group o kon PSPG diri sa Western Visayas. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbano man nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Radio. Sa atong sining nga pagpanumbalik mga ka-action report live direkta sa syudad sang Himamaylan. Angot sining grabe no kagabi naglinukpanay naman dito pero hindi gid man masyado kadamo na pero ang evacuees nagadamo mga ka-action sa evacuation center. May 101 ka mga pamilya voluntaryong nag-evacuate gikan sa barangay Karabalan kag Kabadyangan, syudad sang Himamaylan, no? Bangod sang inkwentro nga nagluntad sa tuwasang militar kag ginapatihan mga miyembro sang NPA. Action Radio. Karon dugay-dugay aton hibaloon na ini mga ka-aksyon ang report ni aksyon na John Diaz on the special assignments sa bahin sang syudad sang Himamaylan. Pagkatapos lamang sini. Arthritis. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginharay ko sa katulog, ganyan ko nag-intra. Di, nagsiling ka sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Marga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan, tas ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, ma'am muna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaloyan si Marga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to
voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. Reports, first portion. Balik na diri sa ato sining pangaragad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:23 sa aton oras. Ato na nahihibaloon ang balita ni Aksyon na John Diaz angon sa sining pinakalitas nga sitwasyon sa mga evacuees dito sa natabo nga inkwentro sa syudad sang Himamaylan sa tunga sang tropa sang militar kag kapulis kag mga miyembro sang New People's Army. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na John Diaz live and direct sa syudad sang Himamaylan. Aksyon John, mayong aga. Aksyon na Rex lang aga kag sa tuturan nga magka-aksyon sa naaw na actually no diri sa may syudad sa Himamaylan. Magita na naton pabibisan ang mga kabukiran diri ang adlaw nagasilak naman diri sa atong nga ginakamtangan. Pero as of this time Aksyon Rex, ang patulari pa kita gyapon diri sa may evacuation center, diri sa may provincial evacuation center Aksyon Rex sang Negros or sa syudad sang Himamaylan, no? Ako guro papang ako hindi suli pang hindi diri. Sige ito Aksyon Rex, no? Anyway, gaplas ta kita diri, ang mga evacuees tubtob sa mga tanion ari pa diri gyapon sa lugar. No, may mga resident pa diri nga nagatener. Estimated according sa City Social Welfare and Development Office, mga 458 mga evacuees ang ari diri nga nagatener Aksyon Rex, no? 101 ka mga families all in all. At tanani sila taga barangay Karabalan and barangay Kabadjangan sa may syudad man diri sa Himamaylan. Initial report is halin sila sa 5 ka mga sityo diri mismo sa may barangay Karabalan. Kumo ini Aksyon Rex nga 458 nagdesisyon sila nga mag-evacuate. But silingon wala ni sila gin pwersa nga magaling sa ilang nga lugar. Sila ang personal nga nagdesisyon nga magaling dito sa area. Ang isa diri ginalantaw nga rason siguro bangod man sang ilang safety security dito sa babaw. Edi kahapon sige to ang pag binaluhan ay isang lupok umalin pala size 5 ang takna sang aga and then tubtob sang gabi Aksyon Rex may pila pa kita karabatian ng mga lupok pero after pila ka mga inoras nagkanay-kanay naman sa subong kung aton ng tawon diri kay ti masanao mala sa aton ang bukid duay naman kita makitaan ng mga bilin abi o kung remnants dito Aksyon Rex, no, na may mga gainaso o may mga lupok kita nga mabatian kalinong na naman kakatawhay sa atong direksyon. Subong may gina-announce, no, diri sa evacuation center, may mga announcement nga ginahimo. Diri sa Aksyon Rex, kompleto naman diri ang ilang mga bulig nga namaton, may mga pagtaon nga ginpreparar, may mga folding beds, no, nga diri ilahiligdaan abi. And then ang ibang mga residente diri nagtiner iban ara man sila nga mga pamilya. Pero wala kita kabalo kung ano yung mga desisyon nila, kung mabalik na sila bala or matiner diri sila sa evacuation center. Wala pa isang update so far from the Philippine Army. Ginatry na itong contact si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officers ng 303rd Infantry Brigade. Ang iadring instruction for the meantime, stay put where you are. Sa gyapon nakabantay ang checkpoint sa the 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion. So meaning ang Karabadlan kag Kabadjangan nagtiner sa gym sa proper mismo sa syudad sang Himamaylan? Yes, most of them diri gin pang silo sa Aksyon Rex sa may area sang Himamaylan. Proper na ni siya barangay 3 ni magsala sitio bahay, no, City Bahay Barangay 3 Himamaylan. Diri sa Regional Evacuation Center. So diri sila nagstay, gid pang silong tanan. Pero may ara to kahapon from the covered court o barangay Karabalan nga dito kay una, ang iban diri gid pang silo, no. Actually iban diri Aksyon Rex hapon na ni do mga mga last 4, 5, last 6 sila yung nagdesisyon nga alin sila nga dogal. Alam mo ginaklaro naton wala sang force evacuation. Personal nila nga desisyon nga magkadto diri sa evacuation center for their own man nga security and safety. May mga report kita nga nabaton kainagan actually, no, nga may ara sa mga kasapatan nga mga naulamid, mga gamit to nila nga nalukpan abi o kung naiguan sa mga bala dito sa may barangay Karabalan. Pero mabala natin karon kung nakataklad kita dito sa babaw. Medyo hinalagid ang signal, ilabi na sa internet connection, even sa ibang mga telecommunications network diri sa may syudad. Pero we're trying our best nung makakommunicate ka makabadalas ng pila ka mga laragway. And we are coordinating as well sa PNP. Kabalo ka Aksyon Rex, bisa nakatapos ang Philippine National Police
why sila naka-penetrate kag nakasulod dito sa may Karabalan. Okay, daw ginakordon sang Philippine Army mo. May ara police dili sa may Patsudampi napatagla dito sa may Karabalan. Pero in terms abi nga sila man makasulod dito sa area, do wala pagit so far sang may nakataklad dito sa may babaw. Pero to be exact, ining encounter nagluntad sa may Sitio Sigang, Barangay Karabalan, that is the exact address. Pero according sa may Philippine Army, boundaries ng Sitio Sigang kag Sitio Medel, dili nagluntad ang encounter. Ining Medel Action Rex, ang agwat kani sa may biaw naman sa may banwas ang Binalbagan, do suba lang ni siya, so perte kalapit lang gid ang boundaries sa duha ka mga lugar sining area sang biaw kag Binalbagan kag ang Hinumaylan Action Rex. Pero asto sa mga nagkalamatay o napilasan, anong nabato mo ng information kay until today or halin pa kahapon tubtob sining mga tinuon wala pa iyasang ginpagwa nga spot report ang PNP, ang miyembro sang militar na action dyan? Sa bahin sa Militar Action Rex, according to the Brigadier General Pasoporte, may mga blood stains, but sila may mga dugo sila nga nakitaan sa area. May mga tinulo sang dugo? May mga tinulo sang dugo, samtang nagapalagyo, abingin ng mga rebelde. Pero according sa iya, hindi pa nila naisip kung pilagyo man bala kabilog ang mga pilason. Atong report nga napatay, sunod diri sa ila, wala sila sa body count. So may mo nagalapta nga picture nga may duha ka mga minoridad nga nagkalamatay, wala na sa kamatuoran Action Rex. Initial, according to the Keta Support, bangod, ginasulit natin wala sang body count, nagsulit kita body count, wala sang bangkay o lawas nga na-recover sa area, wala man sang bangkay nga gindala diri sa may proper. Pero anong confirmation sa Philippine Army? May napatay man o wala? So far, wala sila sang confirmation nga napatay. Pero hindi nila mapaktan kay Ara Action Rex do mabali lapit ko nga sang lasang na bladampi naglaputanay kay may mga additional augmentation force and very skeptical, meaning do ka ninit sa ila sa paghatag sa information, jutay laki Action Rex ang ginapagwa nila nga update regarding sa sining encounter, wala na sila gahatag sa dugang nga update. Amo nang isa medyo budlay subong nga kuan sang statement so, compared before sa pila ka na encounter nga gilayon may update. So since kapon do mga duha to tatlo ka mga separado nga enkwentro nagluntad isa lang diri ka lugar sag isa man ka angot kay inangot nga mga encounters nga nagluntad Action Rex no diri sa may area sa Surat Hinumaylan. Daw ang natabo daw padanasay lang enkwentro halin sa isa nagpadana sa piyak naman nga area. Okay do as diretso sa samtang nagapalagyo sige man ang lagas nila no pwede mo pang mapanawag pang para hindi ka yawan. Ginaano ko sa papangaray, no? Anyway, as do sige Action Rex, no, ang ila ring paglagas sa mga rebelde, kaya ang iba na retreating sa mountainous area. Nakabalo ka, ang report is of course, ang Karabalan is hindi namin ng bukid ng area. Ang patagman siya, kaya mo na nalapit sa mountainous portion. Dari sa palibutan na ni Action Rex mong sang mga bukid, ining aton area dari sa Mahimamaylan, ang nagani nga do medyo budayaman ang mga militar naton. Anyways, sa diri sa area, it's 458 individuals, 101 families, no, ang ari diri. And then, out of 12,000, more than 12,000 ka mga pumuluyo or mga registered voters sang barangay. Action Rex, no? Iklasaron ko lang ang aton nga nanay. Anyway, amo na no ang tondiri nga sitwasyon sa area subong aga. So gaulat-ulat kita today may mga residentes palibot ilang kay wala pag sila mismo blanco kung anong ilobrahon kung mabalik wala sila or hindi sa ilang lugar. Ariyo may latest kita dring update ang kagabi amo pa ang nakuha naton siniga kagahon na tayo naton contact what si Sir Pasoporte amo ni iyang statement nga ginpadangat sa aton Action Rex. May patay. So far, wala sito sa body count. May mga blood stains niya. Pero wala so para napapalitin. So, nagkakaroon dito kung may mga stains ng sumilas or mga pasado na lasting sa atin. Actually nga po, may isa pa yung encounter, sir. Mga ano kalawig, isa sa hapon, sir?
Dahil nga paligid naman ang mga sporadic crisis, so hindi calendar na sporadic sigurad na medyo dura ng ganda. So, hindi pa naman ang control. So, hindi lang pag-show sa ating tropa. May additional force, so ano nga ginugnem? Ano na? May additional force ka mga ginugnem sa area? Ang pinaramas mo yan ang mga additional forces sa iyo. Oo, so subong sir, ginpahalin sila mga balay ang mga taga-community. Mga nagsalang mananggon after 4 days, medyo kapalimay na kami pasarapat ng medyo nagkukulit pa na pumuloyo. So, wala silang katagsasin sila pag sinagluntan na no. So, nag-iwasan sila. And I think salamat lang kami sa mga nasa sa pinagala na inisan na kung mga nagagawa ng mga diyan sa barangay na temporal na tumutin ang pwede na agad-agad na nagulpian plus nagbalik sa mga lugar. So pagkapon medyo naggeto. Pasalamat kami sa mga officials sa Karabalan. Ang mga pinaman ng pag-ilay we are thankful mga na panasiman na ulit ang hindi mo sabihin tungkol sa wala akong sinasabit yun ang nilanting daw ng mga na yan ibigin and mga isosyo nila mamalimatin sa mga report sa ground. Ang surek si Brigadier General Inistencio Pasaporte, ang commanding officers ng 303 Infantry Brigade. Diri sa area, may mga residente man nga nagahulat na, no, ang iba ni Guro nga matamat nga surek penetrate nga makabalik sila nga lugar. Pero way pa advisory gikan sa PNP, sa Philippine Army nga pwede na sila kabalik sa ilatag sa mga puluyan aksyon dyan? Halin kita diri kay ina sang gabi pa tugtog sila kagaon nagastay kita diri wala gid mi nakapalapit na diri kinakatag sang advice nga allowed na sila nga magbalik sa ilang area. Ang mga ginalot-lot naton binangan naton kay Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police sang Himabaylan PNP kung ma-advise na sila nga allowed na magbalik. Bisan si Sir Pasaporte wala pa man sang cue or signal nga allowed ng pagbalik, no? Kay kumadumduman kanina kon diri sa may syudad sa Himamaylan, temporarily sa may barangay Caralaan, ilabi na sa Eskwelahan dra, gin-suspend ang klase until further notice ni Mayor Raymond Tongson sa Himamaylan. Ang rason diri nila nga ginatumot action rex kay ang safety and security sa mga residente sa lugar, amo nang ilang nga gina-worry man. So for now, nag-anunsyo ang local government unit sa Himamaylan nga temporarily, no, wala na isang klase dra sa may Karabalan Action Rex, no? Amo man sa area sang Payaw, temporarily, do wala man to sang klase nga sa Binalbagan na iyang barangay na. Yes, may declaration ng si Mayor David Naraso sa Binalbagan kay ang ibang yung mga evacuees diretso sa may Payaw, may mga affected man tong area. The same man sa may Biaw nga portion, may mga affected man to Action Rex. So mo pa nang gina-check naton karon for confirmation. Anyways, doon guys, ma-update kami, mapalapit na kami sa area, tapos sa naon naman lang, try naman penetrate kung makasulod kami from Patso, kaysa Patso, aradara ang 2nd Mobile Force Battalion, sa Provincial Mobile Force Company. Kay kapon si Action Alvin, doon nagkasulod to yung barangay proper sang Karabalan mo? That time, Action Rex, wala pa bigin under control ka military. Ang natabo kapon, before 3 p.m. down, kung wala ka pa nakasulod sa may Karabalan, hindi ka na allowed. Pero kung ara ka within the vicinity of Karabalan, magwa ka allowed sa. Pero magsiling nga magbalik ka, wala nila ginapagnugutan. Kahit ang ilaman din nga ginaanong security. Kaya hindi mapaktan nila bilang nga medyo nagadulom kagabi. Muna isa ka rason, kung nga we receiving information, nga for the meantime, hindi kami magsulod sa area, kaya ang alagyan di Action Rex, piyak do kampo bla. No, tag-as ka mga kampo, hindi na paktan ang palibot naton anong tempo. So mo nang aton nga ginahulat-hulat diri sa lugar. Bisan opisyal, way kit Andre gani also may evacuation center. Kagabi paton pangita so rex sa mga konsehal, kay Vice Mayor, kay Mayor kung may mga update diri. Wala sila gid nakapakita diri no sa may evacuation center. Basta dugay-dugay kung ano gid man makapakita sila, pero accordingly ang city administrator sa Himamaylan ari di kagabi si Certain Valihera, isa sa mga personnel sa Office of the Mayor, ari man di kagabi, ang Social Welfare and Development Officer si Kapitan Valliera, Guro na?
I guess. Sa Barangay correct, 1 daw si Kapitan, nung first time ni Kapitan Balihera, daw siya naguro na? Arin sila kagabi, yan yung Barangay 3 ni Poblacion na isang area, no? Yes. Arin mo din kagabi, ang social welfare officer, si Ma'am Evergrace Castro, sang WDO, dili ka actually in terms sa pagtatap, wala problema. Kaya ang pagkaon, preparado, may naka-station ng mga relief goods ang himamailan, may naka-standby, man diri nga mga folding beds. Kagabi gani may gin-augment, may ginduga nga mga supplies o kung mga folding beds na ginpanagtag sa mga residente, mga around 11 p.m. na ginabot ang isa ka truck na may mga karga, mga folding beds. Kaya tiyan ako, mablap, if 458 na individuals ang nagatinerbot sa lingon kadako gid sang kinanglano ng iban kini sa salog nagatulog, may mga banig sila nga dala, and then may mga bayo iban tag isa lang kapares ng bayo ila dala action rex and good ng tali for overnight. Kaya kiti wala pa sila sang idea kung until when sila matiner diri sa evacuation center, kay announcement until further notice. Bot silingon kung may ara abi sa advisory, pwede sila kabalik ginayon, pero kung wala sa advisory, matinirgid sila ya sa may evacuation center. Amo na sumong isa din ka concern kay isa din nila kaproligban, bisan ang mga residente blanco. Anong kakatabo dala sa area sa Barangay Carabalan, sa Sitio Medel, sa Sigang, Axorex, kay iban pagiging masityo. Amo na sumong ginapangayo nilang pagpatagikan sa military o kung sa mga militar. Anong ginamatod ginatabo? May kentro, kung wala, kung may kentro man, paano ini action rex na nagluntad kaya tiyambas mga residente na ito istorya na itong kina sila mismo nakibot, nagulpin na lang, nagdinaguso ang mga militar dito sa area, and then may ara nagali isang enkwentro nga nagluntad. Ang consolidated report, ang mga datos karon ito makuha. Balik na nato na dali sa pila ka ng Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Live diri gyapon ang Surex sa may Regional Evacuation Center diri sa Masyalad sa Mailan on special assignment with Action Nixon Tahom. Ini ang inyong Action John Diaz. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan dira sa syudad sang Himamaylan. Karon dugay-dugaya, balikan talang ini sila mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa ato sining recap results sang Small Town Lottery sa kahapon tubtub kagabi sa first draw 35-33. First draw 35-33, second draw 13 kag 15, 13-15 kag ang third draw 24-19, 24-19. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa ato sining resulta sang luto, mga kaaksyon 649 kag 642. Yari na ang luto result. Sa 649 October 16 mga kaaksyon or October 16 October 6 na resulta winning combination 20 2 41 17 22 and 4 liwat 20 2 41 17 22 kag 4. Samtang sa ato 642 naman mga kaaksyon, mga 32.9 ang winning prize or jackpot prize. Sa 642, 10, 9, 14, 16, 28, 39. Liwat 10, 9, 14, 16, 28, and 39. Yari na ang Lotto result. Sanbayan ay mga kaaksyon, matagtapi na ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na
hapon. Nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito mapag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imon na ka dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas. Ang report ko ron, aksyon na idinabuso pa karunan ko lang ina mga kaksyon kailangan ta sa tiyempo dari sa ato sila nga pangalagad. Unahon ta lang, kuhaon ta lang ning balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ang report ni Aksyon Marlon Hinubia pakarunan ko naman ina mga kaksyon Maskara Olympic Ordinanso pasado na sa first reading sang SP sa Bacolod. Balita City Hall.
Yari ang kaunan sang balita ni Action Art tayo po Action Art. Good morning, Action Rex. Aprobado na sa first reading sang Konseyo Siyudad sa Bacolod ang Maskara Olympic Ordinance sa ginaduso ni Councilor Calao Puentevilla. Sunog kay Puentevilla, iningalihok ang nagatuyo nga mahimuan sa nagkakaigo nga kasuguan na hamong aktibidad lakip na ang pagpain sang kinanglanon nga pondo sa tion nga maaprubahan na dugang pa ni Puentevilla base sa ginaproponer nga ordinansa ang Maskara Olympic ang patigayunon sa sulod sang 2 ka semana sa nauna nga bahin sa bulan sang Oktobre. Suno pa sa konsihali sa manini ka pamaagi agud matagan sang oportunidad ang mga atleta nga Bacolod noon para mapakita ang abilidad sa tion sa nga mga kahiwatan. Ang Maskara Olympics lang yung natawag, first 2 weeks ni sang every Maskara. Ginpa-ordinansahan na lang to para ma-institutionalize na lang gid. Nga every Maskara, every October of the year, before mag-Maskara Festival, may first 2 weeks nga may sports events gidiyan sa Bilog nga Bacolod. Usually, second week na sa third week ang highlight. Paagisin niya sang Olympics, Sports Olympics, ma-institutionalize na, no? So kada tuig ang mga atleta may look forward, no, nga suportado gid sang aton gobyerno kag mahatagan pa budget, no, para kada tuig may kada event, no, may hara sila ma-look forward nga may mga prizes, no, nga makuha officially, no, from the city government. Maskara Olympics Ordinance ang tawag naton. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kay Action Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang kay matagtanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala,
kang matagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Mga kaaksyon na standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong Mahayong Aga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.